Mayong adlaw sa tanan, ako gali sinay Elma sang Roa City. Nagapaabot gid ko sang amon nga sitwasyon diri sa Roa City. Subong ang aton nga mga chapter nga naagyan sang bagyo, nga may ara kita nga 17 ka chapter, may 2,000 sobrang mga membro nga nagaanto sa subong sang sitwasyon tungod sang nag-agi nga bagyo. Ang problema kay ang ato nya mga pamuluyo, wala gid sang baton nga suporta o kun ayuda halin sa gobyerno. Ang aton subong nga sitwasyon sa mga pamuluyo, halos na gani makakaon sing 3 ka bisis sa adlaw. Wala pa sang tululugan kay tungod wasak ilatanan mga balay. Gani sobra gid ang ila pag-anto sa subong. Kagang aton gobyerno, wala gid yan na ginasabat ang kinahanglan sa pamuluyo. May ginahatag man sila pero may pinilian. Ang kundin pa to ang makasustinto sa pagkaon, ang mga manggaranon amo pay lagi nahatagan. Pero ang wala gid nga pamuluyo nga wala na gani sang puluyan, amo pa ang ila ginalipasan sa pagpanghatag kay tungod hindi nila ikapuno sang ila pananawan o kun ginagamit pa nila ang politiko kay kuno kontra sa pag-eleksyon. Gani ang aton gobyerno subong, wala gid sang suporta nga bistante nga kinahanglanon sa mga pamuluyo nga amo ang nagakinahanglan subong sang ilatani nga bulig. Gani amon na lang subong ginahimo, nagapanawagan kami sa mga pungsod, sa tanan nga pungsod, nga kung mabuligan Manila tani ang mga pamuluyo diri sa Roa City, Capiz, kay tungod sang sitwasyon subong sa nag-agi nga bagyo, nga pinakamabaskog nga bagyo nga Yanda. Amo na tani ang amon ginapanawagan gid sa bugos nga pungsod kag sang naton gobyerno nga tamdo Manila ang mga sitwasyon sa mga pamuluyo diri sa Roa City, Capiz.